Dugang nga 100 pesos sa daily minimum wage nga ginapetisyon sang duha ka labor group sa rehiyon, wala kasiguraduhan nga maaprubahan sunod sa DOLE 6. Inang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Katapusan sa bulan sang Pebrero, kag sang nagligad nga Marso, sang duha ka labor group sa Western Visayas ang nagpetisyon sang 100 pesos nga dugang sa minimum nga sweldo kada adlaw sa mga mamumugon sa Western Visayas. Buot silingon, in kaso maaprubahan, mangin 550 pesos na ang inadlaw nga sweldo sa non-agricultural, industrial kag commercial sector, samtang 510 pesos naman ang mangin inadlaw nga sweldo sa industrial sector. Apang sulod sa DOLE Region 6, ginabiripika pa nila ang duha ka labor group kung bala representante gidman sa mga mamumugon ang duha ka mga nagpetisyon nga grupo. To appear before us to verify their legal personality, kung sino-sino ba talaga ito mga petitioners, whether they are legitimate. Apang suno sa mga mamumugon, ang dugang nga 100 pesos ang dako kuntani nga alibyo para sa ila. Kabulig mami, dako na mabulig sang sinon. Kay tughong wala kadadlaw. Kung mag-shen, dako naman mabulig ya ma'am. Sa bugas dan sugong mahal na, tapos ang isda mahal na, karni mahal naman. Mas okay na. Mas importante lang matabo lang mga dugang. Apang suno sa DOLE 6, Ang batayan ng aming decision whether to grant or not the petitions is that we have to consider due process, and the two aspect of it is procedural and substantive aspect. Samtang sa mga nagapangita naman sang trabaho sa Lunes, Mayo 1, magapatigayo ng DOLE sang Labor Day Job Fair sa isa ka mall sa syudad sang Iloilo. Masobra 4,000 ka job vacancies ang nagahulat para sa nagapangita sang trabaho. 56 dire ang local employers, 15 ka BPO companies kag mayaraman sang overseas job opening. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.